LGBTQ member nga nag-aobra sa isa ka bar sa Bacolod City, gindakop matapos na hibaluan nga may warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos sa Cebu City. Yaring balita nga itong gintutuka. 2017 pa sanggit pangita sa kapulisan sa Cebu ang LGBTQ member nga si Ralph J. Arco sa Barangay Kasambagan, Cebu City bangod sa kaso nga pagpanghimulos sang iya pulo ka tuig nga hinablos. Matapos gindagdagan sang warrant of arrest, nanago ini sa Bacolod City kag nag-obra bilang in charge sang mga bayo nga costume sang mga babaye nga nag-obra sa isa ka bar sa syudad. Nag-hide siya sa identity, lain nga sa ID niya. Hindi man ngalan niya si Ralph J. Arco, lain ang sa ID niya. Pero sa muli, nag-ako agad siya. Kaya may warrant na mo, tapos nagpadala na picture ang Cebu. Sa pagpangusisa ni Puerto, ginuod ni Arco nga islan ang iyang ngalan kag identity agud hindi matukiban sa kapulisan. Panindugan ni Arco, wala siniginhimuslan ang hinablos, bangod. Hindi ko gini maubra ng mga rates. Nga man. Kaya babae man ko sir. Agi ko sir nga. Yara nini sa kusudiya sa Police Station 8, samtang ginahulat pa ang pagsaylo sa iya sa Cebu City. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.